Good evening everyone. Ari kita diri subong sa may boundary sang siyudad sang Sipalay and Banwa sang Hinubaan. This Hinubaan is the southern part sang Negros Occidental. Kag makita naton mga kapartner ang arko, no? Nga antes ka makasulod sa Banwa sang Hinubaan, makita mo ini sa ang pag-welcome sang Banwa sang Hinubaan sa tagsa nga nagasulod kag nagagwa diri sa Banwa sang Hinubaan. Makita naton mga partner, no, ang welcome to Hinubaan. Masanag na kung gabi diri sa boundary sa Barangay Talakagay kag Barangay Nabulaw. So ara makita naton mga partner. So isa lang na kapag matuod mga partner nga nagabanaag ang Banwa sang Hinubaan, signs ang progress makita naton kag no, lapit na lang may mga activity ang Banwa sang Hinubaan nga palabuton, the Hoba Hoba Festival kag kada December nga mga events nga nagahatag sang kalipay, nagahatag sa paglaom sa tagsakay Nubanon. And makita naton mga partner, no, sa Banwa sang Hinubaan sinilanggit nga adlaw during the flag raising ceremony sang sa Banwa sang Hinubaan with Mayor Dap Anthony Vidora sa Gareliquias. Mayor Dap already declared, Mayor Dap already informed Hinubanon nga madayon na gidya ang project sang farm to market road, no? Farm to market road from no dalan from Bakuyangan ta Barangay Talakagay ka going to Damutan mga kapartner. So kung aton tanawon, isa naman ini sa mga istorya kag masulat sa kasaysayan sa Banwa sang Hinubaan. Amo na permis sulit ginambal ni Mayor Dap nga upod kita sa pagsulat sang bag-o nga kasaysayan sa Banwa sang Hinubaan. So mga kapartner, ano makita nato, no? Kita mo, diri makita nato, no, kung ano kasanag na sang welcome to Hinubaan, pag-welcome sa mga nagasulod kagwa diri sa Hinubaan. Kag with this nga sini nga tuig, that is one of the blessings makita naton kay sa pag-approve sang project sang farm to market road sa Banwa sang Hinubaan. Isa lang na kapatimaan nga ang handom kag tinutuyo ni Mayor Dap isa lang gid makahatag sang duga nga progreso para sa Banwa sang Hinubaan. With this sinilang year damo, no, damo nakita nga mga projects, damo nakita na naibaluan nga mga projects nga nahimo sa administrasyon ni Mayor Dap Anthony Vidora sa Gareliquias. So mga partner, actually makita nato, no, kanami katahom entrance and then the street lights, the solar lights makita nato na raw. Amo na mga solar lights mga kapartner nga nagasiliga hasta pa na dito sa punta sa Orchids. And then some of the areas nga ang na-term naton gani nga geotagging nga na-identify nga dra ay butang ang ini nga mga solar lights. So amo na din mga kapartner, no, mga updates naton sa mga sa taga Hinubaan wala pa ikagi diri puli. Once you enter the boundary between Sipalay and Hinubaan, pagsulod mo ti makita mong arko na kasanag na kag makita mo gid ang nagabanaag nga ngalan nga welcome to Hinubaan. Kag kung dito ka naman sa likod on the opposite side ini, makita mo naman ang arko nga nagahambal ano na ganito, thank you, no, come again, something like that siguro. Check ko naton bi na na kuan naton tanawon. Ano naman bi ang sa opposite sa lipiak ini? Okay. Oh, sanag din mga kapartner, no? Okay, thank you, come again. Okay, sakto man nga ako nga napangunaunahan, no? Amo magigaling na sulat. Yun.
Ayun. So sa ating mga viewers nga nagatanaw sa buong, good evening. This is just simple updates lang, no. Dire sa Banwa sa Inubaan. It's so happen nakalabay kita dire mga ka-partner. So share ko na lang sa inyo gamay naton dire nga experiencehan subong. Naka nami na magsulod kag magwa ka sa yun. Good evening Banwang Sinilangan kanami gid sang Lantawon ba. Yon, good evening kay Renante Bilyones. Alright. So araw, kung magwa ka naman yan sa Banwa sa Inubaan, makita mo naman ang thank you, come again. O, di ba? So kanami na no, kasanag. And then mo na makita ang mga street lights, no, mga street lights sa subong. Okay. So, amo na guys, good evening everyone sa mga naga-view subong. This is just a simple nga updates, but then makita naton nga ginapreparahan gid no sa Banwa sa Inubaan, specialty beer months na, no. Kanami bala nga pagsulod mo pa lang niya sa Inubaan kung magabihan ka, ang aura bala nagaliwat kung nagabag-o, kita mo na o makita mo nga may improvements, naga-improve gid ang Banwa sa Inubaan. So thank you so much guys, and good evening sa aton mga viewers. Yon sa mga naga-message da. You can also send your comments kung gusto niyo basahon ta inyo mga comments before I end sa akong nga live. Okay. So sa ating mga viewers, thank you so much. Thank you for watching. And ara ka mo nagasunod permi sa aton mga updates. So again guys, as what I've said kagina no, sa mga bago naton nga viewers. Sinilagin nga aga no, sa during the flag raising ceremony sa Banwa sa Inubaan. Isa ka highlight sa mga updates kagina ni Mayor Dap Anthony Vidora sa Gariliquias. Informing the public, informing Hinubanon, no, sang na-approve nga project para sa Inubaan. Kaga suno pagani sa iya, one of the biggest project, no, kadako nga budget sa bilog nga Pilipinas. Imagine guys. Okay, allow me a moment to check that one. Okay. Alright, Arisa. Okay. So, again guys, good evening sa ating mga viewers, good evening. And welcome for this simple updates. Updates na to, no? We're live at 96.7 The Lovely News FM, kag sa IMN News. So, just this morning, nakakuha kita sa updates from the mayor itself, no? Kay Mayor Dap Anthony Vidora sa Gariliquias. Informing us nga madayon na gid ang project nga farm to market road, no, approved na from barangay yun, farm to market road, barangay Bakuyangan, barangay Talakagay, and barangay Damutan. So approved by Regional Project Advisory Board. O di ba? Kaginatinan gito ni Mayor Dap. So nakita tagid isa nakita ko tubla ang excitement ni Mayor Dap nga samtang ginalawag na ginambal ng approval, nagpalakpak sa, no, kag naguna pag siya palakpak tungod sang kalipaya nga mahatag naman sa Banwa sa Inubaan kag sa mga Inubanon ang another project during sa iyang administration. Of course,
na makita naton mga efforts man no nga gini Mayor Dap nga matigayon ini. So again, sa mga viewers naton, thank you so much. Amo na sila nato no, simple updates lang ni. Sang tahom na nga entrada ko magsulod ka sa Banwa sang Hinubaan. May welcome na sa imo sang masanag, welcome to Hinubaan. And then sa likod naman niya, thank you and come again. Alright guys, again, sige hapon, padayon kita sa pag-follow, like, and share sa pila ka mga news and entertainment programs ang 96.7 The Lovely News FM. Kagamo man, if you have time, you can also open IMN News. Follow that guys, ang official Facebook page. No? Kung sa mga daw sister page na siya sa 96.7 The Lovely News FM. Kaya kung anong mga balita naton sa 96, amo man nagagawa sa IMN News naton. But then the purpose for that IMN News, maghahatag niya siya sa mga balita, providing news and information for Filipinos worldwide. So balita kalingawan kag pagpalangga ini si ka partner Kenneth Perez. 1 Hinubaan.